Balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Martes. Yari kita sa ika-19 ng adlaw sa bulan sang Abril tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta nga ito sining mga kaaksyon sa sining udto while nga timo-timo na ang halos karabanan nakapanyaga na kay parang tapos-tapos na naman ang ato sining obligasyon sa sining adlaw mga kaaksyon sang Martes. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan daw damo-damo ta mga crime stories sa sining adlaw mga kaaksyon, mga follow-up report sa aton hibaloon karon dugay-dugaya. Upo ang ato sining mga aksyon reporters fielded na sa ilatag sa ka mga areas of assignment sa sining udto mga kaaksyon. Kamusta ang mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod? Sige-sige man ang pagkampanya sa aton sining mga kandidato sa nabilin more or less mga 20 ka adlaw na lang ni. Pito 11 kag ang pito ka adlaw 18 dias na lang, no? 18 days before pa man mag-eleksyon na mga kaaksyon, no? Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental? May mga gina-follow up kita kag update sining inkwentro sa Sitio Bahay sa area sang Kaliling Kawayan. Kaliling to nga barangay. Sa Banwa sang Kawayan, ining encounter nga nagluntad kaina mga 6:30. No? Aton hibaloon lang na karon dugay-dugay. Kag plus ining gina-follow up taman sa Northern Negros. Nagsabat man isa man ka-encounter dito sa Banwa sang Tubuso. Mga kaaksyon, no? Ginahulat-hulat ang komunikasyon sa katapos ang Philippine Army kung available na terahon ta ini dugay-dugay mga kaaksyon. No? Plus ang ato sining mga kaaksyon sa mga banwa kag syudad kabayunta nga okslang kita sining mainorasa kag sa mga kaaksyon ta dira sa Oriental side nagakamusta kami sa inyo mga kaaksyon amon sa kahanginan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga ginakamusta tang mga kaaksyon tadra sa probinsya sang Guimarasa sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz sa Klanin Antique kag tubtob sa malabutan sa atong sining pagwaragwag sa sining
Odto sa kinanda na ko ang inyo sa aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo dugay-dugay aton sa liyadahon. Igabalita ni aksyon na Marlon Hinovia ini may kang tanan sa paandam sang Department of Health angot sa liwat nga pagdamo sang COVID-19 cases sa masunod nga bulan. Kululbaan suno kay Goblakson nga sa masunod pa nga bulan nga konsubong na lang abi. Ayo, may mga prediction sila yang by month of May masaka kuno ang kaso nga nabalaan na nila. Ano sila manugpakot? Ay nanong klase ka mga opisyal ni amo rin ginapagwas ang Department of Health nga masunod kuno nga bulan may tendency nga magasakang kaso sang COVID-19. Ay perte, no? Nga subong palang yaway nyo nagindeklarar na gano sila nagplahigad or nagupod sa mga politiko ining mga bakterya or ining viruses nga ginahambal ninyo nga masaka by Mayo pagkatapos kuno sang eleksyon masaka ang kaso ay perte ka mga dama klase ka mga tao ni ay Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. kung malaan nyo man lang masaka sa masunod nga bulan kundi nagpreparar na kamo nagbutang na kamo da sang mga hilikoton o measures nga para nga hindi na magsakang kaso anay nagamat-amat na bukas dito naman tiningkuling ang mga utok nila siniyo nga away naman budget tao. Samtang sa balita pagid sa Kapitolyo aton hibaloon karon kay pizza 20 buwas nga adlaw April 20 natalana nga amat-amat buksan ang Mambukal Summer Resort mga kakson. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Akson Dale Salazar, 5 sa 12 ka pamilya nga gine-evacuate bangod sang landslide sa Barangay Alihis ginrekomendar nga hindi na pagpabalikon sa among nga lugar. Sa balita naman sa BCPO, upod kay Aksyon Eden Abuso, kasong rape nga na-record sa BCPO nagsaka sining nga tuig ay pwede Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office nukpo may panugyan sa mga pulis nga may angot sa pagsentensya sang duha ka mga katapo sang army. Kag kalakip man ining parte sa encounter i-check ta lang ni karon dito sa Kawayan kag Banwa sang Tubuso. Sa balita sa patrol igabalita ni Aksyon Eden Abuso mga eskwelahan kuno inihong nagapatigayon balasang face-to-face classes sa Negros Occidental. Suspendido ang klase sang 2 ka semana bangod sa eleksyon. Kabataan hatagan sang home activities. Balita naman sa out of town mga kaaksyon sa syudad sang Cadiz. Balita ni Aksyon Roger Gotib. Ini may kang tanan sa tawo nga nagapangatubang sang kasong murder. 22 ka tuig na nga nagapanago arestado sang kapulisan sa Nakbanwa sang Sagay. Sa balita naman kay Aksyon Arlo Ticar sa 3rd District, isa ka persona dakop sa bypass operation sang Silay City Police Station.
Sa balita naman kay Action Nelson Patiño sa ikauna nga distrito, lokal nga panguluhan sang Calatrava maghatag sang financial assistance sa mga nadakpan nga mga anay miyembro sang CPP-NPA blaho nga nag-surrender yadto mga ka-aksyon kahapon. Kag maki-update kita kay BJ, posible may kang tanan sa lalaki nga nakaaway o nag-aagaway sang armas nga sang napatay nga persona sa Banwa Blato sang Hinigarano, preso sa Hinigaran Police Station. Kag kaso igapasaka na posible kumingagaw subong adlaw. Sa balita nasyonal mga ka-aksyon, China nag-donate sang 10 milyones pesos agod nga ibulig sa mga nabiktima sang Bagyo Agaton. Davao Oriental gintayog sang magnitude 5.9 nga linog. Kag paghatag sang scholarship hindi makabulig nga booth or hindi makabig nga booth buying kuno ini. Kaya ano ni sa? Okay lang ne? Okay lang kung hindi ka kandidato pero kung kandidato kag may kontra partido ti bugto ka gini. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang ato sining Facebook page. Tapos siniti ang inyo sining mga mensahe. Basta gagmay lang para malabutan ta sa ato sining pagpangalaga. Di-like lang kag i-share ang ato sining programa sa Aksyon Radio Bacolod page by Aksyon Radio Balita Banat Bulig mga kaaksyon. No? Aton lang na karon dugay-dugay at ipanon ang ining mga mensahe ninyo ginpadala diri sa aton sining pagpangalaga. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid ang mga kaaksyon kay yari ng resulta ho sang unang draw sa Small Town Lottery o kunis TL sa sining adlaw mga kaaksyon sang Martes, April 19, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 28 kag 13, liwat 28 and 13. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos! Sige manamyaw. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH. Bisyata, no? Thank you, Jess. Bisyata. JR Parino, AG Nava, and Ricardo GRJ Balinas, Ronel Barok Sante. Salamat gid Ronel Barok Sante, no? Jocelyn, si Josephine Montelibano. Inday Josephine, kamusta ka dira? Thank you gid Josephine Montelibano, no? Janie Solgon, salamat gid Jane. Thank you gid kag salamat sa matamis nga paho. Ay, party. Si Janie Solgon. Virgo September, Raymond Mides Manangkel, Eleanor Regby Aragrabante, Martin Aliling, Ana Sinoro, John Resisio, sa kay Reggie Bigot, and Maria Victoria Paredes Ngo. Salamat gid, no? And Noel Sayat, salamat gid Noel. E.G. Nava, and
Dali lang masaylo ta diyan. Nay Jose Erson Lapinig Honyo, salamat gid. Idilaos, salamat gid, no? Thank you gid. And sakay June Patag, Belia Rendon, thank you gid Belia B Rendon, and Rochelle Evangelista. Salamat gid, no? Idilaos, salamat gid. Isabel Isblaca from Santa Rosa, Laguna, and din para di. Okay, dali lang ha kay mangita ta diyan na isang balasaon ta diyo kumayari pa. Si Bro John Patag, thank you gid bro. Good noon man dira. Bro John Patag. Okay. Sige, salamat gid Gian Resisio sa lunch, no? Thank you gid. Sige, dali gid lang mga kakson na standbyan ay matagtapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:01 na nga tonoras 12:01 na mga kaaksyon tigirigma na no tigpanyaga ng iban gani daw nakatapos na sa pagpanyaga. Ang iban sini wala pagidman ah. Sige, matamat na kung may tsansa na mga kaaksyon. Kay daw break time na ni. Sang iban nga may mga trabaho sa sining adlaw mga kaaksyon. Ha? Sige, aksyon na Eden Abuso. Standby anay sa patrol. Kay tirahon tada dugay-dugay ang balita mo. Gikan sa patrol. Live extension coffee mix anay kita. No? Kay ang live extension coffee mix or LF coffee mix. Amo ni siyang pinakauna nga ready to drink coffee mix nga may vitamin D3 nga makabulig pabaskog sa inyo immunity. Ang LF coffee mix mahamot siya, mananam kag insakto gid ang sabor nga sigurado magustuhan sang tanan nga mahilig sa kape. Mag live extension coffee mix na kita, may kape ka na, may live extension vitamin D3 ka pa mga kakson. Di ka pa na mangita man. Live extension coffee mix. Mabakal ini sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kagdra sa GST Band Building Lacson, Burgos sining syudad sang Bacolod. Sa Life Extension Clinic, yara dira ang Life Extension Coffee Mix mga kaksyon. Kag sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore man sa inyo sining lugar, Live Extension Coffee Mix. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:03 ang aton oras sa iluhan tanang balita ni Aksyon na Eden Abuso sa patrol, no? Mga eskwelahan nga nagapatigayon sang face-to-face classes sa Negros Occidental suspendido kunong klase sa 2 ka semana bangod sa eleksyon. Ti sa may buta nung pinaka-specific gid nga pitsa. Basta kabataan ginatagan sang home activities yaring kaundan sang report ni Aksyon na Eden Abuso. Sa detalye sining balita, Aksyon na din. Action Rex, suspendido sang 2 ka semana ang klase sa mga pampublikong eskwelahan sa probinsya sa Negros Occidental. Umpisa Mayo 2, tugtog 13, bangod man sa sining nagahilapit ng eleksyon. Pero kay Ian Arnold Arnaiz, Information Officer sa Department of Education Negros Occidental, kabahay na ini sa ilang school calendar, kag sa sulod sang 2 ka semana sang klase, bilinan sang aktibidad ang mga kabataan. Para naman sa mga manunudlo na hindi konserbe sa eleksyon, kinahanglan sa gihapon mag-report sila sa eskwelahan kag maghimo sila kung mahimo sila magkapatigayon sang house-to-house visitation sa mga kabataan. Pamatinaton si Mr. Ian Arnold Arnaiz. On a weekly basis man din gina-discussion na namon kay ginalantaw man namon kung anong mga motibo ka Actually, yung mga
si Sir Liada nagkaroon na. Oh, dali lang kay nag-silo duro. Si Arnold, binakusa. Sino to Arnaiz. reaction ni din? Sino to? Why ko Si no? Ian Arnold Arnaiz. Why ko no? Hindi na to nagkadtong imo nga recorded man. Ara na? Wala. Isa lang kabilog action hands. Isa lang kuno kabilog action eh din. Wala guro kasulod. I-try ko din action rex kung Sige, das lang sa imo ah. Doon di gid minsindihan. Di pa, pati pala nakaroon action rex ang kabahin sa pagpahayag ni Mr. Arnaiz, pero sa Negros Occidental na wala pa siya nakatipon sang main sa mga eskwelahan na nagapatiyan sa face-to-face classes na apektado gamitin sa polling precinct. Pero diriya sa may siyudad sang Bacolod, aton man lambot ang ila sining spokesperson nga si Ma'am Lila Aro, kag nagbahayan sa nga apat na ka mga eskwelahan nga nagapatiyan din sa face-to-face classes ang isuspend man ang klase sa duha ka semana. Amo ining Alangilan National kag Elementary School, ang Mabini Elementary School kag ang ETCS2. So far amo pa lang ng apat kag gibaloon pa kung magayon nga gamiton ang ABES2 o kung ang ABES3 bilang polling precincts. Kaya mo pa lang Pinaplang to mga eskwelahan ganito? apat action rex ang Alangilan National High School, Alangilan Elementary School. Alangilan Elementary School, Tapos? Mabini Elementary School, kag ang ETCS2. Oo. Dito sa may reclamation dampe. Yes, oo. Tiyan mo pa lang ng mga eskwelahan nga na-confirm nga gamiton polling precincts. At the same time, amo na sila nga mga eskwelahan subong ang nagapatigayon sang face-to-face Pero classes. hindi wala ni sa madugang na sa coming school year. Ang sa coming school year, action rex with regard sa patigayon nga face-to-face classes, kadamo naman sa mga nag-a-apply kag mga gina-evaluate. Galing kay ang Makati ang lastly lang gina maka-approve sina DepEd Region 6 man in coordination with DOH 6 o kung DOH Western Visayas para kung dira may baluan kung nakasunod sila sa mga guidelines kag requirements para makapatigan sa face-to-face classes. Kaya actually, ara naman sila kung sumo sa fourth quarter, manugtakop ng klase ang ining school year, kag next school year may baluan ta kung ano nga mga eskwelahan pag action rex ang nagdugang para makapatigan sa face-to-face classes. Pero so far, subo mo na silang apektado sang election kag ang mga teachers nga ma-serve sa election, kaya muna sige lang gyapon kadto sa eskwelahan bisan wala sa klase, amo man ang mga teachers nga hindi mag-serve sa election kay time na nila kuno nga makapatigayon man sang house-to-house visit sa ila sining mga estudyante action right. Ayos. Balitalin sa patrol, ang ka-action ni Action Ida na sa mga ka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, unad sa balita o sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa ginaksyon Eden Abuso, balita gikan sa patrol. By the way, ang encounter nga nagluntad dito sa southern part sa tunga sa mga katapos ang New People's Army, ginaligaron nga mga NPA, no? More or less mga 10 minutos nga encuentro gid sa more or less man 15 ka mga armado ang encuentro sang Alpha Company sang 15th Infantry Battalion sang Philippine Army sa Sitio Bahay, Barangay Kaliling, Banwasang Kawayan, Negros Occidental. Ang report nga nabato naton gikan sa 15th IB nga na-encuentro sang Alpha Company sang among batalyon ang hindi magdubo sa 15 ka mga communist terrorist group under sa Platoon 3
sang KRNCBS sa Sitio Bahay, Barangay Kaliling, Kawayan nga nagresulta ini sang pulo ka minutos nga firefight o kung pagingkwentuhan ay kag nagresulta ini sang pagkapatay sang isa ka miyembro sang New People's Army. Wala naman sang nasamaran sa mga katapo sang gobyerno, no, sang Philippine Army. Kag na-recover diri ang isa ka M16 Armalite o rifle mga kaaksyon nga ginapragiyahan sang mga miyembro sang NPA. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Karon dugay-dugay, base may update kita sa Negros Occidental Provincial Police Office, mga kaaksyon sa enkwentro sa Banwa sang Kawayan. Live extension super fiber anay kita. Ini may connection. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draws. Tangalan Live Extension Super 18-2022. Fiber. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kantuan tanay balita gikan sa Bacolod City Government Center si Action Dale Salazar on standby. Ini may kang tanan sa 5 sa 12 ka pamilya, 5 out of 12, no? Bali 7 ang nakabalik, pero 5 ka pamilya gin-evacuate bangod sa landslide dito sa Barangay Alihis. Ginrekomendar nga hindi na pagpabalikon sa lugar. Ambot din isla ibutang nga 5 ka pamilya ni. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring kaunan sa report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Dale. Action Rex sa 12 ka mga pamilya nga gin-evacuate kagkaroon na temporaryo nga nagatenel dira sa may EJ Garcia Elementary School sa may Barangay Alihis. 5 diri sila Action Rex ang magapabilin sa evacuation center, samtang 7 naman ang pagabalikon. Ini sila ang mga residente Action Rex ang Purok San Jose, Barangay Alihis nga pamadumduman may mga landslide nga nagluntad pagkatipag sang duta. Sila sa nga lugar Action Rex sa rason nga sila gin-evacuate sa itong tropical depression agaton. So kaina or subong nga aga meron sang pagsinapo lagi patigayon ang rehabilitation and recovery team, no, sa Bacolod City Service Production Management Office sa may annex building sa Bacolod Government Center Action Rex. Kag-isa dito sa king kasugtan nga hindi na gid-Action Rex papalikon ang mga pamilya nga ginakabig nga gina-consider nga nila sing nabalay sa danger zone aragid sa bibi do matipagana. Yes, kumbaga Action Rex para sa mga kilid sa mga riverbanks ngati amo na kung may mga pag-ulan, may mga kalamidad Action Rex delikado ang ila sini nga kabuti. So according to na kay Ma'am Eunice Shocon, ang Local Disaster Risk Reduction Management Officer 3 sang CDRRMO Action Rex ngati gin-refer nila sa Bacolod Housing Authority akong DSA nga hatagan sang relocation site ning mga pamilya, and then ang butong 7 ka ibang pamilya mabalik niya sila sa nga lugar Action Rex bangod daw wala siya na-qualify or makabig na critical danger zone ang ila sining nga ginakamtangan bangod sini Action Rex magapadala sang sulat ang Division of Bacolod City para pangabayon kung nahimo dira lang sila na sa may EJ Garcia Elementary School ning mga pamilya samtang gina-sustain sang syudad sa buligman sang DSSD ang ila sining nga mga kinahanglanan ng Action Rex samtang nagapadayon ng pagproseso sang ila sining nga mga requirements. So kaina
may isa dito ka barangay Kagawad nga nagtambo Action Rex from Barangay Lihis sa Sinapol, pagtiiya pa to i-inform ining mga naapektuhan nga mga pamilya regarding sa resulta sa ila sining nga pagsinapol Action Rex. Ginalantaw diri sang CDRMO nga base madugayan pa mga 1 or 2 months nga magatener hining affected nga mga pamilya. Aring tingog ni Eunice Siocon, ang LDRRMO Officer 3 sang CDRMO. Sir, nag-meeting kami regarding sa mga evacuees nga wala pa sila gyapon nabalik sa ilang nga balay. Overall, there are a total of 12 families nga ging evacuate as a result of tropical cyclone or tropical storm or tropical depression Agaton. So these 5 families, actually these 12 families are currently in the evacuation center or school sang Barangay Alihis. So among these 12 families, 5 ang ilang nga balay na situate sa ng critical danger zone sang barangay. So ang recommendation namon kag ang gindangop man namon sa Bacolod Housing Authority nga kung diin sila temporarily ma-relocate. But during the meeting ng kailangan may mga documents pa nga i-submit para ma-process kag ma-prioritize ang ilang relocation. So temporarily, we will write a letter sa DepEd kung pwede namon ma-utilize ang ilang classrooms para maistaran sang 5 ka families. The rest, ibalik sila sa ilang ginaistaran kitungod nga hindi man critical danger zone ang ilang area. Correct na batian si Ma'am Siocon sang CDRRMO. So 1 family, 1 classroom. Amo ni siya ang luyag sang Siyudad Action Rex para at least ang safety man no, ang health protocol kag makagawi isang puso ining mga pamilya. Pero ang pito to nagkabalik na to, Adel? Subong pala Action Rex kay kaina after isang meeting, mabalik pa to si Kagawad Ebony de la Vega sa may Garcia Elementary School para i-inform ang resulta Action Rex kay amat-amat na lang sila balik sa ila sining mga puluyan nga hindi man siya makabig nga critical danger zone ang ila sining nga ginamtangan sa ila sining mga balay Action Rex magluwas sining 5 ka mga pamilya nga recommend Action Rex. Kaya mula na mga more or less mga 1 or 2 ka bulan pa ang ila sining nga pagtener dira sa may Garcia Elementary School tubtob nga matapos Action Rex process ang mga requirements kag hopefully makasaylo sila sa may relocation site dira sa bahin sa Barangay Vista Alegre Action Rex. Ayos. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo, Action Dale Salazar. Mga ka-action sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Daligid lang aksyon si aksyon Brian Morden ng Dasunta, si aksyon Marlon pa Dasunanta pagid, no? Sige aksyon Brian, standby yan ay kay tirahon tanay niho. Basi malangan tanibla karon na. Sa mga kaksyon ta, pwede ba lang maghubi na may dadidad na? Pwede gid. Kinanglan talang mag-DTX 500 ka. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin may inalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa Nasa tamang serbisyo! Ito ang taling balita na aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. May panugyan sa mga puliso, may angot sa pagsentensya sang duha ka army. Kag lalaking nagutod sang ulo sang iya amigo gin kasuhan murder. Ay, pertino. Kag basi ko may update man sa aksyon na Brian Morden sining reported nga inkwentro dito sa Kawayan kag ining reported man kunong inkwentro sa Northern Negros sa banwa sang Tuboso, Negros Occidental. Yaring kaundan sa report ni aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Action, Brian. Action na Rex matapos nga ginasintensyahan ining duha ka miyembro sang Philippine Army sa idalom sang 61st Infantry Battalion diri sa probinsya sang Negros Occidental. Nagpanugyan man gilayon ang Negros Occidental Police Provincial Office or NOCPO sa mga kapulisan nga hindi paghiguan ang ila sining uniforme action Rexa. Saan lunis lagin sintensyahan eh? Kahapon action Rex mo. Ano nga kaso ni? Ining duhang army sila ning ginatudlo nga nagpatay sa kay Benjamin Bailes. Atong kuan gali ang sa South. Yes, dito sa may Himaylan. Himaylan. Sa tong 2010. Sila ning duha nga nagasakay sa motorsiklo action Rex. Ining duha ka mga Philippine Army amo sanday Ronnie Caurino kag Roger Bahon nga nagkaladakpan gini sila kag amo na sila ginatudlo based man sa mga saksi nga silang suspitsado sa pagpatay sining local coordinator sang bayan muna nga si Benjamin Bailes action Rexa. Kag kumadumduman ginpatay man sa 2018 si attorney Ben Ramos sa Kabankalan nga siya nagatindog bilang abogado sang pamilya sining una nga ginpatay nga si Bailes action Rexa. So sunod diri sa kay NOCPO spokeswoman Police Lieutenant Abigail Donasco nga kinanglan nga mangin mahinalungon ang kapulisan sang ila sini ginahimo agod malayo kini sa kaangay nga hitabo action Rexa. Dugang padri ni Donasco ipatuban lang ang husto nga trabaho bilang pulis sa padulong dito sa publiko o kon na sosyudad nga among ila sini ginaalagaran kag kinahanglan gid nga magtuon sa tanan nila nga ginahimo kay di man gusto sang kapulisan nga matabo man sa ila ining kaangay nga natabo sa Philippine Army action Rexa. Yari si Donasco angot sa siniyang information action Rexa. Ako na nung siyempre members na sang Philippine Army, authority man sila, nga sitwasyon nga silang suspect sa pagpamatay. Atungin pa mga AJK ito sila mga biktima sa AJK according sa ila sila nga mga hanay, ma'am. Anong ma-advise ng PNP, ma'am? Yes, although sir, million na mo sir kaya
uniform service and hindi pa kita malayo sa army. So yung mga main partner when it comes to promoting peace and order sila sa NPA, kita din sa mga urban areas. So gusto yun na wala ilan na po Sir Brian, especially if we involve ourselves in extrajudicial killing na unang-una sila, I think dapat natanggal mo ng atong uniform, ang atong pangalan sa ulo, no? If we think of our officials as much is not the police po, pwede patay. So ako na ang pagkasama ko, Sir Brian, hindi sa lahat ng pagkakataon na nakaligtas tayo. So better na isip na sa imuon because ang kapalit niya isang atong service. Ang mga action rex nga porosyon sa palayag ni Donasco, panugyan, padulong dito sa mga kapulisan. Din follow up man natin ining kaso dito sa may area sang Hinubaan, sining isa ka amigo nga ginpatay niyang amigo yaman matapos mag-suspitsa nga may ara sang gusto saya sining live-in partner. Ining nasambit nga suspect ginkilala diri sa kay Jerry Del Carmen, 26 anyos, taga Zone 11 ini, Barangay Bacoyangan, Banwa sa Hinubaan. Ang ginpatay niya diri nga iya sining amigo si Rene Canyo, Action Rex sa nagapuyo sa nasambit nga lugar. Ang palayag diri ni Police Major Jan Ganzon, kaso nga murder. Ang ila sining nga gin-file sa suspitsado kahapon nga adlaw. Pero gina-check pa nila kay syempre gina-kwan pa na sa korte kung murder gidla or homicide ang atubangon sining nga suspect. Pero pinaka-importante nga ara na sila nga poder kag napasakaan gid ini. Nagapabilin sa gihapon ang motibo nga pangimon gid lamang ang ara sa una-una sining suspitsado kun nga agin patay niya ang iya sining amigo man kay ginakulit dili sining amigo niya ang live-in partner sang suspect while nga nagainom ini sila. So nagduda gid siya mo nga pagpauli daw gindulong yung panigli dulo-dulong gali kay may plano na siya nga patsyon ang nasambit nga biktima tubtob mautod ang ulo sini sang iya sini nga paglabo. So kinaulang na lang resolution kung nag-agreement sa murder or sa homicide. So kinulat na lang. So sir, ano ginang pinakamotibo sa to-sir you actually kasi iba-ibang mga investigation? Wala matasaran din sa kapis na ito nga motibo na motor sa imagi ginawis na ito sa matasang partner din na ito. So kung na ito ang dapat ay pangulit ito sa isang suspect. So after that nakulitan siguro ang suspect. Tapos gamit ko na siguro. Tapos doon ulit-ulit ang suspect ang mga ginasang biktima mo ito ang suspect. Pero siyempre sa wala pa sila nag-discipline, wala pa sila nakapakulit. Tapos ang porosyon sa playag ni Ganson angot sini Action Rex. May angot naman niya sa encounter na nagluntad dito sa Kawayan. Hindi pa rin available diri ang katapo sa Philippine Army but sa initial Action Rex nagluntad ining encounter kay na mga lasay sa Jess sang aga sa may sitio Bahay, Barangay Kaliling, Banwa sang Kawayan. Mga 16 ka kilometrahe gikan sa Kawayan Police Station. Sa din ang nakaengkwentro diri ang nagaengkwentrohan ay amo ang ginapatihan na miyembro sang New People's Army kag ang Alpha Coy sang Philippine Army sang 15th IB Action Rex. Sa initial nga report nga ito namaton gikan mismo dito nag-abot sa 10 ka minutos ang ila sining pagbayluhan na isang lupok nag-withdraw ining nasambit iyang mga NPA kag resulta diri may isa ka miyembro sa NPA nga ginaligar na patay gid sining nasambit nga encounter. Naka-recover man diri ang Philippine Army sang isa ka M16 Armalite
rifle Action Rexa. Ang dugang nga detalye niya, lapit na ang balita man dito sa tubo sa check naman kay ang 79th IB sa Philippine Army sa sinang lugar, si Police Lieutenant Colonel J.J. Havines, way pagid nag-feedback sa aton, kagway man nagasabat sang tawag Action Rexa ni Matirion, pati man si Brigadier General Inocencio Pasaporte ang busy sila? Busy sila guro Action Rex kay basi duwagin man doon ng encounter subong nga aga sa Negros Occidental. Ay balik ta ti Corona kung may panibagong update sining sabit nga inkwentro. Mga balita gikan sa Nokpo Action Brian Morden nag-report mga kaksyon din kaman nga bahin sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. O nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:31 aton oras, kadtuan tanayng balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial, pandam sang DOH angot sa liwat kuno nga pagdamo sang COVID-19 cases sa masunod nga bulan, kululbaan suno kay Gob Lacson. Kag pizza 10 pizza 20 buwas nga adlaw buksan na officially ang Mambukal Summer Resort. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring countdown sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Sa mayara sa nga reaksyon si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa damlaglang palayag kon warning o bandam sa Department of Health kung patutupan naglikad din April 14 naging siling ni DOH Under Secretary Maria Rosario Vergere base kung magresulta sa pagputyog na naman ang kaso sa COVID-19 ining paghuyang sa compliance sa mga Filipinos na ginapatuman nga minimum public health standards. Diri sa Negros Occidental, hambal sa gobernador kung basihan ang statement sa nga DOH nga nagasiling nga bas ang ila sa nga pagbuluban Action Rex nga 500,000 mo ang posible nga kaso naman nga tubangon nga Pilipinas dito pala na sa bahin sang National Capital Region by mid-May. Busingon tunga-tunga sa bulan sang Mayo. Sa iban nga mga kaprobisahan ng partikular sa Negros Occidental, ang bansang gobernador nabalanggit man na tuod sang DOH kung anong sitwasyon subong sa mga kaprobisahan ng bangod una bes amo sang mga wala na nagatuman sa ginatawag na social distancing labi na sa mga ginapatuman o kung ginapatigayon nga pagpangampanya yaning campaign rally sang mga kandidato ti hambal sang gobernador scare o kung kakululbaan ang ining figures no nga ginapalihag sa nga DOH kung mga matuod din man sa tunga nga bulan sa Mayo. Pero hambal sa gobernador diriya sa provincial government why nagkulang sa pagpahanumdum sa publiko ang dapat sundon gapon ang minimum health protocols kung ang COVID-19 ara sa gihapon. Anong reaksyon ni Governor Bong Lacson? Well, and they point that to the campaign period. Well, I hope it doesn't happen because it's happening in Hong Kong, it's happening in China, and they know that what's happening here in the Philippines, where we have this campaign period, obviously violation of distancing. So it's a prediction that they're making, and it's scary, no? Because the numbers that they're saying is really big. The thing is, wala man ta nagkulang pa ibalo sa tao about
protecting ourselves. Pero would like it yan distancing. And not in the campaign period. Would like it yan. The mere fact that we only have 6 LGUs under alert level 1, we could improve better. No? Or we could improve more sa vaccination natin. Ang good news or ang mayo lang balita para sa Negros Occidental kay for the first time Action Rex nag-single digit na lang, no? 8 na lang ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa bugos nga Negros Occidental as of kagabi na siya no pagwa nga datos sa nga Provincial Incident Management Team o kon PIMT. Isingit ko lang ang Negros Occidental Tourism Office sa mga aga nagpagwa sang anunsyo nga boss adlaw Abril 20 liwat nga pagabuksan sa publiko. Ang Bambukal Resort nga damlaglang ginimo ini nga wildlife sanctuary. No? Boss mabukas na pero ang patuno nila is day visitors lamang. Hindi pa pwede ang overnight visitors ay inaipatuman nila sa bulan pa sang Mayo Action Rex. Antes ka mo magkatutos Bambukal, hindi ka mo diretso to, no? Kay may ara sa requirements ka mga dapat sundon, dapat ka mo anay mag-kikangot, no? Sa ila sa mga talatapan, dari sa may sunod sang compound pala sang Provincial Capital Lagun, o kung pwede ka ba magkabisita sila sa mga Facebook page, may link madala Action Rex nga inatag sila. Kag kung budlayan ka mo, mayarama sila sang numero, reservation number nga pagkit Action Rex, no? So mas mayo nga before ka pa mag-decide magkatos Bambukal, boss, kung luyag yun sila magbisita, pag-iangot na sila sa mga opisina diri sa may Provincial Capital Lagun and Park. Ang sabahin sang rates bla i-check ta pa ni karon kay dugay-dugay may ara sang regular nga sesyon mo ang asanggo di ang padalawigan. Ang ano to? Ang rates bla ang sukot kay kundi ginaplanuhan nga ibaguhon ang rates o kung sukot Action Rex sa entrance fee, cottages, no? Pero di may report ka na baton kita laban-laban basi kung old o kung daan lang nga rates ana nga ipatuman basi kung mayara sila sang ginaplastar pagid Action Rex. Pero sura siling pala mang-independe na karon sa resulta sang sesyon. Sang-sanggo di ang panalawigan, ako naka-agenda sa tilaban-laban, talakayo na siya. Kung wala naka-agenda, pasi kung mayara sang wala pa mapayo, maplansa ako na plastar nga rates nga wala pa mahisugtan Action Rex. No, kaya ipagi pa na mo, sa third kag final reading, sang-sanggo di ang panalawigan. Pero ang report niya nga pagbukas, sigurado na, boss, April 20. Pero ang mga ang swimming, ang iban pa na nga kalantuan, bukas naman na? Swimming, pagpahulong sa natural hot springs, nature trekking, hiking sa waterfalls, watching, no? Balik naman Action Rex ilang aktibidad. No? Magluwas lamang. Why lang panggabihan? May lang ang pagabihan. Ang overnight visitor sa sunod pa nga bulan sang Mayo sila magabaton. No? Importante Action Rex pag-iangot sila anay, tawag sila anay dara sa may reservation number sang Bambukal 0909-976-9988. No? Kay parang magiyahan sila kung ano ang pag-o ng mga pagsulundan sa mga resort. Ka-action nagkikan sa Capital Action Marlon Hinovia. Ka-action sa diyon ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo sa pasapapayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial
Sige, daligid lang mga kaaksyon para nga makapahunay-hunay ka mo aksyon din nabuso ka nga to sining nga mga out-of-town reporters. Daligid lang ha, standbyan ay may tisi ang aton sining nga tirahon. No? Kung kulang balangi mo sining nga lawas ang vitamin C, ari Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public Tamang serbisyo. Paring Ronnie Gordon may lang pag pamati no si Ronnie Gordon ga-monitor sa sining mga inoras no. Salamat gid. Malakay Finance Corporation base ko Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, taligid lang ang mga kaaksyon na standbyan ay para sa dugang sining mga informasyon matagtapila ka mga komersyal sa balikan kulang kamo sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, daligid lang nga sa mga kaaksyon tama basa tanay sa mga greetings naton. May lang pagpamati kay Lunila Tarosan, kay Christian Roa, and Henry Franco, and Familia Franco, Pamilya Transporto, kag Loli Yanson, ga-monitor dira sa La Carlota. No? Kay Bibi Gregorio Yolo, may lang pagpamati dira sa Pandanon DSB, upod si Nanay Jutay, Tatay Dolfo, Janice, and husband niya. No? Salamat gid Bibi Gregorio Yolo. And diding alojamento, Kairos Flanke, may lang pag-monitor, Maria Parian, salamat gid. No?
And tamyaw lang kay Mama Loksin ko no, Parian, no? Mama Maria, ay kay Maria Loksin Parian sa Barangay Bantayan, Kabangkalan, ga monitor sa siningin oras. Welmy Morales, salamat gid dira sa kay Tatay Junior Morales, ga tamyaw lang, natamyaw lang, taga Purok Limbo, Bago City, ga monitor sa lin sa kay Welmy Morales. And thank you good sa 75 star, Welmy Morales. Si Madam Virginia San Antonio Olpenda, gapa shoot out lang kay Dailin Marco, kag sa iya sining pamilya sa Sitio Kuhawan, Don Salvador, Sitio Kuhawan. Barangay ano ni, ang Kuhawan Salamat gida, Madam Virginia San Antonio Olpenda, malang pag-monitor kay Dailin Marco da, kag sa iya sining pamilya. Mr. Milili Oligo, salamat gid sir, Mr. Milili Oligo. Kati Ver, salamat gid. Jerry Tiayon, salamat gid. And nanay niya nga si Lilia Tiayon sa naga sila Carlota, no? And si Lia Halico Espinosa, salamat gid Celia sa imo sining greetings, no? Si Lia Halico Espinosa. Christine Minias Villalubos, Janilo Sansino, salamat gid Janelo, no? Ray Flores Baryoga sa Pandanon DSB, salamat gid. And JR Mainit Trihon, Imbong Jocampo, thank you gid, no? Ruel Montaño Vicente, salamat gid. Tamyaw lang si Mereva Ilod, ga pamati sa programa ta. Ruel Montaño Vicente, salamat gid. Elvira Hilogo from Farmville, Pahanukoy, salamat gid Elvira Hilogo. Inday Blaza, Rufino Era Gavino, no? Malang pag-monitor. Maria Leia Marabayles Banaglorioso, salamat gid. Ijinaba, salamat gid. Gatamyaw lang sa iya sining magulang. But sinong magulang yan Kay Ijinaba, way di mo butang. Dara sa Sipalay sa Barangay Nauhang, Purok Sigay, labi na sa imo Sir Rex. Ay, mapwerte. AJ na ba? Salamat gid AJ. Thank you gid. Ayos. Dahil pagin sa Piako, ng taon ta diba? Si may nabilin ta diba? Pelton Lepora from Zambales, ga monitor. Si Pelton Lepora. Si Liberty Binitin Obaldo from Mansilingan. Salamat gid Liberty Binitin Obaldo. No? Thank you gid. Ayos. Sige Karon naman ang iban, mahinang kalaban Sige, daligid lang mga kaaksyon, matagtanay commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga
mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:58 ang aton oras kay Lisa Montecastro. Lisa Montecastro, salamat gid ha kay Lisa Montecastro, no? Kag Agent Nava, no? Kay Romeo Casas kuno ga tamyaw siya.
Papayagali. O sige, si Romeo Casas nga naga-monitor diri sa aton sa nga pagpangalagad. Kadtuan tanay balita ni aksyon na idinabuso mapa BCPO tanaya. Ini may kang tanan sa kasong rape. Ba, puwerte yun, na-record sa BCPO. Nagsaka sinikunong tuig o. Ay, puwerte ba? Yaring kauda sa report ni aksyon na idinabuso sa BCPO. Aksyon na din. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon na Eden Abuso balita gikan sa BCPO mga kaaksyon, no? Sa iluhan ta na nga ato sining mga out of town reporters mga kaaksyon, no? Kadtuan ta na balita ni aksyon na Roger Gotib mapasagay kita anay mga kaaksyon, no? Kay para sigurado makuanta gid ni matirada naton dali gilang ay di na nido naglain ning akong plastada sige dali gilang ha kay para maplastar ta si Akson Roger Gotib on standby sa angot sa sining balita ho. Tawo nga nagapangatubang blas ang kasong murder 22 na katuig nga nagapanago arestado sang kapulisan sa Nakbanwa sang Sagay, no? Yari ang report na upod na sa kay aksyon no Roger Gotib. Sa detalye sa ning balita aksyon Roger. Ay, why man isaga on dito sa akon to? Ara sa? Dali lang, no? Dali lang. Kay gasulod sa akon? Do wala man? Way sa gasulod si imo dabi? Basi tirahada siya. Dali gid lang ha. Richie Toribio. Salamat gid Richie Toribio from Barangay Talaptap, La Castillana, no? Kag sa Toribio family, salamat gid. Kag kay Humalumina, mga kakson, no? Salamat gid Humalumina sa greetings. Ay, pwede kag pagpasakop diri sa aton sa program. Yari ng report ni Akson Roger Gotebo, mapasagay city kita, mga kakson, Akson Roger.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Roger Gote. Balita gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Life Extension Vitamin D3. Aksyon Arlo. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH. Ito ang tanang balita ni Aksyon Arlo Ticar sa area sang 3rd District. Isa ka personaho dakop sa bypass operation sang Silay City PNP. Yaring countdown sa report ni Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Arlo. Oh, daw ayaw. Action Rex, mga truck na La City, 15 kagabigid lamang, isa ka bypass operation ang ginpatigayon sa makatapo sang Special Drug Enforcement Team sa pagpanguna ni Police Lieutenant Delmore Cuare sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitati ang hipe sang Silay City PNP. Sa nasambit nga bypass operation, dakop ang isa ka persona dira sa may sitio Dakutan Jotay, Barangay Ginhalaran, Syudad sang Silay. Kagini siya ginkilala nga amo sa kay Rani Graho I Mates, 32 anyos ang edad, may asawa kag pumulyo sang nasambit nga lugar. Gin report nga ang nasambit nga persona o kon suspect ang isa ini ka street level individual dira sa syudad sang Silay. Sa nasambit nga operation, natigayon nga nakuha sa makatapo sang kapulisan amo ang duha ka medium sachet containing with crystalline suspected shabu, 5 ka elongated sachets ang suspected shabu, duha ka mga improvised toter, 600 pesos nga bypass money, kagang ining mga recoveries ang nagabugat sang bali na pulo ka gramo kag may ara ini standard drug price nga kapin sa 68,000 pesos. Ang nasambit nga persona o kon suspect ang nagbayular ini sang section 11 and 12 o kon 5 and 11 sang Republic Act 9165 kag inisya sa karon na ditoing dira sa may custodial facility sang Silay City PNP. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. Reporting live from Talisay City, this is Action Arlo Tica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Unang balita. Action Rex sa 3 sa 4 ka mga anay Dali lang anay, dali lang na ano tong nagsulog po na to. Oh. Dali lang Aksyon Nelson na. Ay na, nuning dadang na to si Muguro to. Kay hindi ni siya maunta to. Na ano ini? Oh, dali gid lang ha, dali lang. Kay way guro ni ma-automatic ni. Na ano ning oh, ipang out na lang kamo para sigurado. Oh. Kay do hindi ko maintindihan kung nag-alam sila. Oh, dali gid lang. Salamat gid Aksyon Arlo Ticara. Tol, yung tadya na ito, kung nag-alano na ni sila ning. Oh, dali gid lang ha. Standby anay Aksyon Nelson Patinio. Salamat gid kay Richard Artisola Alpiere. I-off na lang sa to para dito na lang okay ara pa sa uga sulod pa sa Giapo no. Na, okay na. I-off na lang na sa. Ikuha lang na sa. Para nga sigurado. Richard Artisola Alpiere, salamat gid, and Rodora Syoko, no? Thank you gid madama. Salamat gid.
Ayos, sige to, okay na ta. O, larga. Kay balita ta kay Nelson Patinio, anayo, aksyon Nelson Patinio, sa unang nga distrito, lokal nga panguluhan sang Calatrava, maghahatag sang financial assistance sa mga grupo to sang anay miyembro blas ang NPA nga nag-surrender sa mga kapulisan. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Sa detalye, Aksyon Nelson. Action Rex sa 3 sa 4 ka mga anay katapos ang Communist Terrorist Group o kon CTG sa Banwa sang Calatrava ang paghahatagan sang financial assistance sang lokal nga panguluhan matapos ngayon sila nagbalik sa sabak sang gobyerno. Ginapahayag ni Mayor Marilyn Era, alkalde sa Banwa, nga magagikan nasambit nga pondo sa assistance in crisis situation para sa mga nagbalik sa sabak sang gobyerno kasubong Nanday Jimboy Benosa alias Jericho sang Sitio Tipulo, Barangay Pantao, Rolando Dilema alias Carambo kag Arnel Avelia alias Arnel sang Lonsay Pumuloyo sang Barangay Winaswasan. Ginapahayag sa mga ini nga madugay na sila nga nagbiya sa Ublag sa Tupang 2018 kag duwa lamang sila kabulan nga nanging aktibo nga katapos sa New People's Army sa mga lugar kag tungod sa na-eksperyensya nga kagutom kag wala direksyon ang ila sa nga kabuhi nagdesider ang mga ini nga magabiya sa Ublag. Ang 3 ang nakabalik na sa ilatag sa mga puluyan kahapon adlaw matapos ngayon sila ang gin-presentar sa kay Mayor Marilyn Era. Yari ang dugang pahayag ni Mayor Marilyn Era sa interview sa Action Radio. Assistance to individual in crisis situation. So, pwede ta makahatag sa ila bisan tag 5,000 lang para makahulig man sa ila nga pangabuhi. Dutay ra na siya but tungod po sa kalimitado na po sa atong resources, maro na atong matabang. Pero at least matabangan din sila. Ang pahayag ni Mayor Marilyn Era. Report gikan sa Banwa sang Calatrava. Kaaksyon yan Nelson Patinio nagasiling mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson na Nelson Patinio kantuantang 5th District. No, on standby si Akson BG Apasible. Lalaki itong nagagaway blasang armas lutang sa banwasang Hinigaran nga ginkamatay sang sining persona. Subong ang suspect sa Hinigaran Police Station kag posible magpangatubang within this day sang kaso mga kaaksyon. Aton hibalaon detalye sining balita upod kay Akson BG Apasible. Akson BG. Action Rex, good morning no pag sa aton nga mga kaaksyon. So nagpadulong kita no sa Hinigaran na PNP para nga magkuha sang update sa nagluntad no nga isa ka krimen no sa Barangay Kalapi sa sining Banwa sang Hinigaran. So according sa update nga nabaton ta no gikan sa aton nga mga kapulisan, isa karon detained ining suspect no nga si Lodel Saligan Ilontayaw, 38 anyos, no, 38 years old, no, kagati isa ka farmer, isa ka farm owner, no, kagti married ini siya, kag residente sang MH Pilar sa Barangay 3, sakop man gihapon sang Banwa sang Hinigaran. So ang victim, no, para sa aton nga mga kaaksyon, amo si Bueno Buloy Iidang, 38 anyos, laborer kag residente sa nasambit nga barangay kung sa di nagluntad ining krimen. So Action Rex no sa update sa sining kaso, so pagkatapos ang nagluntad ining pag-agaway nila sang armas, sinalikdan nga Abril 15 nag-surrender man ining suspect nga si Saligan no sa aton nga mga kapulisan sang tion nga nagpadulong to no ang mga katapos ang Hinigaran PNP kag ginbawian sang kabuhi si Bueno no because ti ulo ang iya siniigo kag isa karon no naka-detained sa custodial facility sang Hinigaran PNP ang suspect samtang ti no patay ining victim kag ginapreparar na ang pagpasaka sang kaso nga homicide batok sa suspetsado.
Action Rex, no, dutay lang nga background, no, sa sining insidente, no, sa sining krimen. Bali sang Abril 15, Action Rex, nagapreparar ini, no, ang pamilya ni Saligan, timanti birthday ini, no, sang iya ni Lolo, sa amutong adlaw, no, kay kagahon ini nagluntad. So bali ining victim, Action Rex, nagamaoy gali ini, no, sa try, no, nga ipacify sining aton sining suspect ang ining victim kasi kung tani bala mag-relax siya kuno abi, no, magpaymunong siya, timanti nagamaoy ini siya that time. So no, sa aligasyon naggabot ining victim sang revolver temoto, no, nga nag-agaway ni sila sang suspect kag gulpiada Action Rex nga lumupok ining revolver kag di naigo sa ulo ining victim Action Rex. So ang suspect, no, nakadetain karon, timanti way man niya gin ako nga siya ang nakatiro, timanti golpiada ako no mo, no, nga naglupok samtang nag-agaway sila kag naigo sa ulo ining suspect Action Rex. So sa karon detinado sa custodial facility sang hinigaran PNP ning suspect kag nakatalana, no, gila-preparar ang kaso nga homicide batok sa iya. So far, amo nang nakuha tang update gikan diri sa Banwa sang hinigaran para sa pagpangalagad sa aton sa palatuntunan, Aksyon Balita Banat Bulig. Ini si Aksyon VJ Pasible. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas. Labuton ka sa amon mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa ginaksyon na BJ Pasible. Balita gikan sa ikalimang distrito sa aton sining nga probinsya. No? Paring Roel si Roma, korek kagid pre. Salamat gid pare koya. Paring Roel sa Roma, may lang pagpamatid sa Purok Isla, Barangay Villamonte. Kay Anthony Louis Habagat, may lang pag-monitor Anthony. Ga-monitor siya. Kag si sa ibang panaton nga mga tagpalamati. No? Gayuhom ko. Sige, dali gilang mga kaksyon. San ba yan ay? Constipation ang problema ninyo, balukang Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion
sa mga kandidato kag hibaloa ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya kay kinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan. Sining nga pagpakigupod, kita-kits kita buwas diri sa inyo sining nga palatuntunan mga kaaksyon. Nag-aagda na kita sa masunod nga programa ang This is My Life. Igasunod sa dili ginamang madugay o podcast-aksyon Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong. Mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.